mga istorya sa likod sang litrato. Ini ang gusto ipakita ni Duane Kirby Fernandez sa iya mga kuha. Mahilig sa picture taking bilang kalingawan. Si Duane ang graduado sa kurso nga broadcasting nga suno sa iya, nakabuligid sa iya buluhaton. Nagatrabaho subong bilang isa ka call center agent. Kag nangin senior videographer man sa isa ka production outfit. May sikreto bala ini sa iya mga matahom nga litrato? Mga kapuso, makapunta sa mga agang photography hobbyist nga si Duane Kirby Fernandez. Duane, good morning. Hello, good morning. Good morning sa tanan nga viewers sang GMA Regional TV Early Edition. Kamusta ka, Duane? Kamusta ang tanan? Labi na sa tunga sining pandemya? Medyo mabudlay kay budlay mangita ubra. Pero hanging. Importante nga bisan na muna hold on, no? Hanging on sa giyapon. Duane, let's talk about ining imo hobby, no? Ining photography. San ikaw nagumpisa ang imo hilig, no, sa pamicture or photography? Actually, since college pa ko, nag-start na ko explore with my cellphone ng danay. Kadumduman ko sa una kung maglakat-lakat ko napakadto sa school. Nag-take out ako sa phone ko tapos gatang picture ako sa mga puno, sa mga estudyante nga nagalakat pa kadto sa eskwelahan nila. Tapos sa dira nag-amat-amat na siya turn it into a hobby nga like kisa naga-take time na ako para mag-photo walk lang, nagalakat-lakat lang ko sa downtown ng picture. At sa naging naging profession na siya. Okay, speaking about pictures, ano usually doing ang mga subjects mo, no? Anong imo nga mga ginapang picturean? Usually naga-focus kid ako sa portraits. So mas mahilig ako mag-take pictures sa mga tao. Dumduman ko pa sa una sang work pa ko sa Boracay with my friends, malakat-lakat lang kami sa beach. Tapos before pandemic pa niya, malakat-lakat na kami sa beach. Tapos mang-approach kami sa mga strangers. Tapos ginagalisin siya kami kung pwede naman sila picturean. Mm-hmm. What attracts you to that particular kind of subject, ng tao? Ngago ka namin, gidya picturean ng tao personally? For me siguro ang story behind sang ilang mga smile. Kay every tao nga daan lain-lain ng personality. So usually kung mag-take ako sang picture nila, gina-base ko ang picture sa kung ano ang personality nila. Basic lang. Anong dapat nga mga basic nga dapat tandaan when taking pictures? Para nga kung later on style na lang na yung galain pero at least ang mga basic ang dapat tandaan sa mga gusto magtuon sa photography. Advice ko lang guro sa mga mahilig mag-portraits kay since muna ako ng forte. Lang siguro, be careful with your direction. Sa amon sa work, gin-train kami kung paano ang directing properly with your subjects. So usually ang ginaubra ko na kung ga-direct ako, nag-tell ako sang story sa ila. I don't just tell them nga okay, so kung mag-post ka, ibutang mo imo kamot sa imong mata or ibutang mo ni imo nga tiil sa tubang. So ga-relay ako sang story nga gusto ko ipagwa sa akon nga photos para hindi lang siya balado ka empty lang how. Tapos isa pa gid, pwede man na siguro nga you have to look for the good for good lighting always gid. Yeah, kay photography is all about lighting. Ang pamangkot sa tanan, gusto taman magamuni, is this something mahal, magasto, nga klase nga hobby, Duane? Kung when it comes to magasto, oo, magasto siya kay you have to upgrade from time to time kay hindi man pwede nga stick ka lang sa kung ano ang daan. Pero kung passionate ka gid about photography, sometimes ang gasto or ang gadgets, it doesn't matter. Kay may ara man ta subong cellphone na. Kaga mga phone camera, subong very high-tech naman nga daan. Sometimes pwede ka nakatake sang portraits man using your phone. Never stop thinking creatively. Kay
photography is all about being creative gid, and kung if ever man nga magabot sa point nga daw nagmala ang imong creative juices na ubusan ka, look ka lang for mga inspirational nga photos sa internet kay damo manada para makakita ka sang something new kag di ka gid magkakulba mag-experiment. At the tip of your finger, kadamo na pwede explore kag matun-an and to learn from benchmarking sa mga styles ng iban until you can make your own style as well, di ba? Yeah. Alright. Yeah. Sige. Thank you very much, Duane, sa time na ginhatag mo sa amon. Thank And you. hopefully we can see some of your works and maybe get you involved also with our production here in the future. Thank you, Gid. Thank you so much. And as well. Dugang impormasyon kag good vibes sa pagbaliksang GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.